Kag sa number 1, malaba ang pila sa una nga adlaw sang voter registration sang Comelec Bacolod nga ginpatigayon sa SM North Block. Samtang ginpahayag naman mismo sa pamuno sang Comelec subong lamang nga adlaw nga ang presidente ang ginapaabot maglagda sang lahi nga maga-postpone sang barangay kag SK elections. Yaring dito. Sagwa mismo sang SM North Block, malaba ang pila. Puno man ang waiting area. Ang 18 anyos nga si Denzel Lim nagsiling las 6 ang aga nagpadulong na siya upod ang iya nga abyan. First time voter siya. Gin-encourage ka ni mama mo, ni papa mo, or school, or ikaw lang gid yan? Ako man, dagang akong family, nag-encourage kay parang habot. You're excited to exercise your right to vote. Peprano ka pa? Mga 6. Ang 20 anyos nga si Paulette Adike, hindi naluyag nga palampuwason pa ang tion nga makaboto siya. Konti na ko, so late naman ko, so yes, ako na. Do excited ka man to exercise your right to vote? Yes, 2 years na wala, so yeah. Okay. Sinuupod mo pakaduli? Kasi mo? Labot, naman register. Young people man? 18. Suno kay Bacolod Election Officer Katrina Trino Kanya, ang mga pamatanon, mga first-time voter, ang target gid sang Comelec sa sining voter registration. Kalabanan, yung mga kabataan at mga estudyante. So, mga first-time voters, na ako, and amo na nga ito, naging nagusto, no? Mga first-time na mga voters, na. Perhaps nang na-encourage sila sa campaign, no? To register. Yes, kaya ang target. Actually, ang target isang Comelec na i-reach out, ang aton ng mga pamatanon. So, we are happy na damo kita on the first day, damo ang pamatanon natin na turn out. Kaina may queuing tubtub sa 500 ang Comelec Bacolod. Ini sila ang iga-accommodate. Pagkatapos ng first day, mag-a-assess ang Comelec Bacolod kung ano kadasig ang ilang nga pag-process. Ang kalawigon kag ilang nga matapos ang tanan. Kung masarangan pa, mahimo magadugang pa sila. Wala labot sa 500 separado nga iga-accommodate sang Comelec Bacolod ang mga nagabusong. PWD kag senior citizen. Ginapaabot ang pagpaisol sang BSKE. Sunod kay Commissioner George Erwin Garcia, sa August 12 pagalagdaan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang layi para diri. Ginsiling naman ni Comelec Regional Director Attorney Lionel Marco Castellano, magapadayon tubtub August 10 ang voter registration kag magahulat sila sang dugang nga instruction. Samtang sunod sa Comelec ang tanan nga sahi sang transaction pwede nila mabaton magluwas lamang sang transfer gikan sa isa ka barangay padulong sa isa ka barangay o kung gikan sa isa ka banwa o kung syudad padulong sa lain naman. Ginabisuhan man sang Comelec nga mas maayo nga hibaluon nga daan ang schedule sang tagsa ka Comelec office antes sila magpadulong kay base may mga off-site venue nga naka-schedule na. Sa Negros Occidental, sunod kay Provincial Election Supervisor Ian D. Ananoria, sa initial nila nga report, ang Bacolod ang may pinakamalaba nga nagpila sa una nga adlaw sang voter registration.